Imbis nga isa lang ka persona ang dakpon sa drug bypass operation diri sa distrito sa Molo, nadala pati ang pamilya sing subject pagod mga ini. Ginpuyayaw ang pulis kag hana nga punggan ang pag-aresto sa ilang himata. One big happy family ang sitwasyon sa ginkasanga drug bypass operation matapos ginbuyayaw, pagpato-pato kag pagpugong sa pag-aresto sa pamilya sa pulis nga dakpo ng ilahimata nga si Michael Yap, 38 anyos, bangod din ang subject sa bypass operation sa barangay San Pedro, Molo, Iloilo City, alas 2:50 sa ngapon, Mayo 7. Ang mga arestado mo sa Samuel Yap, 63 anyos, Lourdes Yap, 59 anyos, Jennifer Yap, 40 anyos, Mark Anthony Yap, 21 anyos, kag si Jacqueline Yap, 25 anyos, kag Lonsay residente, sinasambit ka barangay. Sunod kay Police Captain Jimela Cuesta, hepe sa Molo PNP, nabaklan sang isa ka plastic sa ginapatyan sa buong subject gamit ang 12,000 pesos nga bypass money. Ginpayag pa sini, na-recover ang balutanan ka mga plastic sa ginapatyan sa bukay subject nga nagabalor siyang 374,000 pesos kaya nagabugat siyang 55 grams. Base pa kay Cuesta, isa nakabulan ang ilang monitoring sa subject kag nahibaluan sa bilog nga Iloilo City ini nagabaligya sin droga. Ang na-recover natin sa iya more or less 55 grams nga may standard drug price nga 374,000. Ang aton nga posyo buyer kag ang aton nga operatives nga nagtransact sa iya nga bata, ginbuligan nila dumog. Na nabatian mo man yung kipay baro, no? Dito ka man sa area nga kung ano ang mga tinaga kag mga buyayaw nga nagahuman sa aton nga mga pulis. Samtangan ay naman na preso ang subject sa tuig 2017 bangod sa illegal nga droga kay nakagwa sing tuig 2019 pinaagi sa plea bargaining agreement. Dugang pa nga sa na-consummate na ang subject nga nagpakilala nga pulis ang iya na transaksyon diri na nga gindumog sa pamilya sang subject ang pulis kag hindi nila luyag iparesto ang ila himata. Kag mga K5 ang subject ay nataranak nga pasakaan sing kaso nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o kung Republic Act 9165. Samtang ang pamilya sini ang nagapangatubang naman sa paglapas ng Presidential Decree 1829 o kung obstruction of justice. Balita nagikan sa Distrito sa Molo. Ako si K5 Aaron Rifolio para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.